Papuso pagtanom sa orchids, sarang himuon nga palang abuhian, magluwas sa Kalingawan. Malapad nga orchids farm sa Bacolod City, Lagawan, ta sa pagtutok na Eileen Pedraso. Matahom, mahamot, kag madinoagon. Ini ang paglaragway sa mga tanom nga orchids. Ini nga scenery, imo makitaan kag ma-enjoy sa isa ka farm sa Barangay Granada sa Bacolod City nga may kalaparon nga 2 ka ektarya. May Gyrac Classic, Gyrac Gold, kag madamo pa nga sahi sa orchids. Initanan, nag-ati sa mga kamot ni Pedro. Tuig 1994 pa nag-umpisa ang hilig sini sa orchids. First kita yaan ang primero ko nga employment sa laboratory ng orchids. Sa school, wala man na tudlon, di ba? Pero siyempre itudloan na training na dito ko nakatuon sa paano masagot sa orchids. Ginpakingbahi ni Pedro sa news team ang proseso. Halin sa seedlings, kinahanglan nga butangan sa fertilizer ang orchids agud manami ang pagtubo sini. Sa tion nga magtaas na, butangan sang gravel o kon mga bato agud magsuporta. Balanse sang tubig, fertilizer, init sang adlaw, temperatura sang hangin kag hands-on nga pag-atipan ang tips kuno sa maayo nga pagpadako sa orchids. Mas longer yung lifespan sang flowers ng orchids kumpara sa mga rose o sa ibang mga ornamentals. Importante lang nga everyday gid i-monitor mong imo tanom. Bar mo damo sa factor nga nagaano mong insaktong medium sala na ng pagtubo niya. Ang sadto hobby lang, subong nangin pala nga buhian. Diri sa masami naga-order sa mga orchids para sa naglain-lain nga okasyon, hindi lang sa Bacolod City kag Negros Occidental, kundi sa iban pang nga bahin sa Western Visayas. Upod Geruel Bangoy, Eileen Pedraso. Buwan, Western Visayas.